komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:33. This time. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Miyerkules, pitsa 3 na, bulan sa Nobyembre, tuig 2021. Anano naman nga mga balita kag isyong aton arangkadahon, karon nga adlaw. Balita politika sorbe, Mayor Isko Moreno, Bongbong Marcos kag Leni Robredo nagapanguna sa sorbe sang RP Mission and Development Foundation Incorporated. Bisan no nga pugong sang opisina sang Solicitor General ula mapunggan si Maria Risa sang Rappler nga magpadulong sa iban nga pungsod. Kumilit nagpaandam sa mga pagtinipon-tipon mas gathering sa mga kandidato sa tuig 2022. Ining aton mga balita kag isyo idulong sa aton sang
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:36, kon ang eleksyon abi, hiwaton sa sini nga mga sinimana, si Manila Mayor Isko Morino, kag anay Senador Ferdinand Marcos kag Leni Robredo, amo ang magalag sanay. Amo ang pagapilion sang pumuluyo sa pungsod Pilipinas. Sino nagsiling sini? Ang pinakauli nga survey nga ginpatigayon sang RP Mission and Development Foundation Incorporated. Ang ila sini gin-survey at tubangay gid mga 10,000 ka mga respondent. Pero may ara error margin sang plus or minus 2 nga percentage. Porte, no? Gulpi lang umibwal ang rating ni Mayor Isko Morino. Nakakuha siya sang 25.39%. Si Bongbong Marcos nakakuha sang 23.10%. Samtang si Vice President Leni Robredo nakakuha sang 18.31%. Ang ikapat nakuha ni Senador Manny Pacquiao nga may ara 17.88%. Ginsundan ni Senador Ping Lacson nga may 7.8%. Kag ang katapusan, Senador Ronald Bato de la Rosa nga may 3.41%. So amo ini ang pinakaulihing survey naging patigayon sa RP Mission and Development Foundation Incorporated. Porte, no? Umibwal gulpi ang rating ni Mayor Isko Morino. Sa National Capital Region, si Morino nakakuha sa 30.53% nga boto. Ginsundan ni Marcos nga may 28%. Pero si Marcos, amo man ang nauna nga ginpili sa pila ka bahin sang Luzon nga may 30.33%, ginsundan gyapon ni Morino nga may 25.84%. Sa Visayas, si Morino nagdominar nga may 24.63%, ginsundan ni Pacquiao. Sumulod si Pacquiao sa Visayas, 23.18%, kag si Leni Robredo 21.97%. Ini iya survey pa lang. Ang buot silingon, lawig pa ini. Damo pa ini. Nga sinuli baliskad sang survey. Ang importante ya, maplastar sa mga kandidato ang ila plataforma di gobyerno. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39. Mabalik kami pagkatapos ini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy balita ang TikTok, yan ang gusto ninyo. Sa sunod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungso ng hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Action Radio, so nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may ara man niya lain-lain sila nga nagangalan. May ara ngalanan nila. Basta ang nuriyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Cunipo, ang naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with this ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung domain na naman-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag baka sa mag-fire ko to my part because the year nga nagsulod ko, ito ka nagdamo dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamo dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be Action Radio Philippine Standard Time, las 6:44 na ang masunod. Nga bulgar bala sang tanan nga mga aligasyon, patyanay, war on drugs, kag iban pa nga mga kalamalamahan, kag iban pa nga mga kapalpakan sa gobyerno, kundi inakusar ni sa libel, ari karon kay ginimbitar si Risa sa gwa sampung sod, ti grabe ang pugong sang opisina sang Solicitor General. Siling nila hindi dapat pagtugtan ini siya. May ara sila nga gin-file nga motion for reconsideration. Pero ang natabo nga ang Court of Appeals nagtugot ya kag naghatag
sang pahanugot sa pangabay ni Risa nga magpadulong didto sa Harvard University. Duang tuyo iya mo, speaker kag magbisita sa iya sini nga Iloy sa Estados Unidos. Sa anom kapahina nga resolusyon na pitsan Oktubre 29, ang Appellate Court 8th Division nagbasura sang pangabay sang opisina sang Solicitor General kagintugutan nga makabiyahe si Maria Risa didto sa Estados Unidos. Ang resolusyon hatag ni Justice Geraldine Piel Macaraig nga nagatugot kay Risa sa pag-travel sa Boston halin Oktubre 31 tubtob Disyembre 2 sa pagtambong sang 30-day program sa Harvard Kennedy School. Pwerte no? Bisan no nga pugong sa gobyerno. Akon sa bagay, importante maninimo. Si Maria Risa, hindi man lahog-lahog, dumdum ka mo, ini siya nakabaton sang bilang winner 2021 Nobel Peace Prize. Talagsala ni makuha ya sa bilog na kalibutan. Galing ta medyo na sakitan lang ang gobyerno sa mga arangkada ni Maria Risa. So, ang opisina sang Solicitor General na paslawan suno sa Court of Appeals sa paghatag sa nagakaigo balidong rason nga pungdan ang urgent motion ni Risa nga magbiyahe padulong sa iban nga kapungsuran. Pag kinakulbaan ng gobyerno niya, kasi pag-abot niya to, speaker gadaan siya sa dalagko nga mga universidad, base kon arangkadahon niyang gobyerno alin sa dapadapa pakadto sa ulo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:48. Mabalik kami pagkatapos ini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa iyong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Cabato para sa action tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi malaki pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga pasiwat nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pag-saka at sining tubig sa subong.
Hunyo 4 tuwing 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre tuwing 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Time lasay 54, masunod nga balita kag isyo. Action Radio Philippine Standard Time lasay 55 ang Comelec nagpaandama sining pagtilipon-tipon balo ka naman sa eleksyon may mga meeting di abanse basi kung hindi na gani pagtugutan ina ang hand-to-hand combat pangamusta wala kagtuo pwede nga hindi na ina suspendihon ina sang Comelec kag iban pa nga pagtilipon-tipon siling sang Comelec responsable kamo nga mga kandidato kung anong matabo sa mga botante. Kagin klaro man ni James Jimenez, spokesman sang Comelec, siling alin sang Oktobre 1, tubtob Oktobre 8. Ining nagfile bala sang ila sini nga COC, ina sila ginakonsiderar pala nga aspirant kag hindi pa kandidato. Ginatag ina ni Jimenez, aspirant pa lang nga nagfile sang COC, hindi pa ginakonsiderar opisyal nga kandidato. Madamo pa sang dapat himuon, may ara pa ipagwa ang Comelec nuisance candidate
may ara na gani nga kung nuisance ka, pabayron ka, sinmil. So ang silingon, hindi pa ni sila kandidato, ga-aspirant pa lang nga mangin kandidato. Pag-abot sa tion nga mag-official listahan na ang Comelec, dira ka makasiling sila nga sila isa na ka official nga kandidato nga magapapili national, provincial, kag lokal. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 57. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Philippine
Philippine Standard Time, las 7:01, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,